Ulihin na naman kita sa balita. Ulihin na naman kita sa balita. Pero, it's better late than never. Di ba na? Gani sa hindi updated, dira, I doubt. Sigurado ko tanan, di ka mo updated sa mga chismis kag viral nga balita. Sa hindi lang amo ni natabo. Celibatsky ng mata-mata sang security guard. Iyagin buyayaw ang security guard. Ano napundar mo? Ang mas malain kay ginbastos pating asawa kag bata. Kalain, di ba na? Anong masiling sang kadamaan? Pues high blood ang tanan. Gani partido pipi pongko plastar pamati kasi libat aton sentensyahan. Una nga punto. Una nga punto. Ako prangka nga tawo. Biskan daron sa Mars ang banilibat. Ako prangka man bat. Prangka man ako. Gani kun ako ang imo bastoson, palampason ko. Ako ang imo bayoyawon, okay lang ko. Ako ang imo mata-matahon, sige. Kung nasadyahan ka, sige ha. Pero kung dalahigon nimong akong asawa kag kabataan, lain nga istorya tinunto ginago. Wala man ko sang kwarta pero hambalon ta ka. Tanan himuon ko para mahatagan ikaw sang leksyon. Gani na magamba ka, I'm sorry from the bottom of my heart. Hindi na. Dito sa presyuhan kay ikaw ang ibotom. Kaduha nga punto. To make the story short, linya naman nilibat. To make the story short, palip-oton naton. Tandaan sang tanan, biskan ano ka pa kamanggaranon, ano ka pa kadamong usang kwarta, wala ikaw sang karapatan, wala ikaw sang right para mata-matahon ang imong isig katako. Wala ikaw sang karapatan, ginago. Mas maayo kung ang pigado nagadiskarte para sa iyang pamilya kaysa sa manggaranon nga nagdamo ang kwarta tungod sang tinonto nila. Amo nang ginahambal, mas mayo pa ang pigado nga focus ang mata sa trabaho kaysa sa manggaranon nga naglilibat para mag-asinso. Tatlo nga punto. From the bottom of my heart, but from the bottom of my heart, halin sa akong tagipusoon, advice ko ni sa imo. Siling damo kwarta, siling manggaranon, damo negosyo, pues ipakayong mata nimo, kayo ang attitude nimo. Hindi kayo maglanto kami sa video, isa ka kalimutaw ara sa wala, isa kalimutaw ara sa tuo, bawal kami pinglibaton mo. Ipakayo para ma-unity sila. Ay nano. Kaduwa nga advice. Kung may plano, gimay ko mangin vlogger, kung naghambang it's a prank, kaon todo patambok, para kung lang tawon ka namon sa video, maayad-ayad man. Hindi ka daw, tibihon ka imo, kaya isa na lang ka upo, matuis ka na imo. Gani ka mo, kung hindi man lang kaubos ang sinamo ninyo, nugay pa tuga-tuga. Hindi pres kay libat lang tawa. Nagligad adlaw. Daw si kabuto-buto siya. Kaya subong lang tawa na ngayon pasensya. Ara sa higa daw murion na.